kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukuan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng Saga. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Bombo News and Views Morning Edition sang DYWB Bombo Radio Bacolod. Adlaw sang Martes, Pebrero 22, tuig 2022. Kagkaron sa ato nga mga pangulong dinalaan sa top story of the day sa Balita Nasional. Philippine National Police nagtukod na sang team agud magpatigayon sang investigasyon sa pag-crash ng isa ka helicopter sini sa Quezon Province. Samtang sa mga nagapanguna nga balita lokal, Gobernador sa Negros Occidental sa Provincial Director sang NOC PPO nga usisaon sang maayo ang ambush sa Barangay Palampas, Syudad sang San Carlos. Iloy sang 18 anyos nga si Adri Fajardo, nagpanindugan nga wala nag-interest sa illegal nga aktibidad ng iyanak. Babae nga ginapahayag katapos ang New People's Army arestado sa Banwasang Isabela. Bangod lang sa away sa parkingan, isa patay matapos mangluthang ang isa ka driver. Suspitsado gintiruman apang nakapalagyo. 26
27 anyos nga lalaki ginabdak samtang naghampang sang bugoy sa barangay Singkang Airport. Samtang BARMM Chief Murad nagtawag kay Isko Moreno bilang incoming president. Sa mga nagapangunang balita, National Philippine Government nagpadala na sa consular team padulong sa Ukraine agud mag-supervise sa mga request para sa relocation o repatriation sang dinusena ka mga Filipinos. Health Secretary Francisco Duque III nagpanindugan nga 80% ng senior citizens kag persons with comorbidities ang dapat nga mabakunahan. Occidental Mindoro gintayog sang linog kahapon sang hapon. Sa mga nagapangunang balita, international, Russian President Vladimir Putin nagpirma na sa mga decrees kinakilala sa duha ka mga kontrobersyal nga separatist-held regions. German Chancellor Olaf Scholz nagkondenar sa plano ni Russian President Vladimir Putin nga i-recognize ang ginatawag nga Donetsk kag Luhansk People's Republics bilang independent states. Balita sa negosyo sa ikawalong asod-asod nga semana, presyo sang produktong petrolyo nagsaka naman subong nga aga. Balita sa Hinampanga, Alaska Aces magkapabilin sa maayo nga kamot bisan maghalin sa Philippine Basketball Association Governors Cup. Balita sa Hinampa o kon balita sa entertainment, amay ni James Reid nagpanginwala nga nagbiya na sa Pilipinas ang singer-actor agud i-pursue ang iya career abroad. Sa balitang espesyal, lalaki sa India nga nagpangasawas ng 18 ka mga babae ginaresto. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 5 minutos nang nakaligad sa takna nga si Zaga. Ang amo nga pag-abi-abi sa inyo din man ka mga bahin sang syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilizuan sang inyo mga radyo kag subong man sa mga nagapamati kag nagatana worldwide pagi sa Facebook Live, sa Facebook fanpage kag YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Kagkaroon sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Cuello sa ito na nga top story of the day. Sa balita nasyonal, nagtukod sang task group ang Philippine National Police sugod nga magpanigayon sang investigasyon sa pag-crash sang isa ka helicopter sini sa Quezon Province kung sa din nadulan sang kabuhi ang isa ka pulis. Suno kay PNP spokesperson police Colonel Jean Fajardo, ini ang ginalakipan sang pila ka mga branch sang PNP kag kabuligman sa investigasyon ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Lalakip sa ginalantaw nga posibilidad amo ang mechanical, technical kag human error nga rason kung nga nag-crash ang H125 Airbus helicopter sa Banwa sang Real. Suno kay Fajardo, tanan ginakonsiderar sang PNP kung anong nangin rason. Apang sa karon sarang lamang sila nga maka-espekular kung ano ang aktual nga mangin problema sang chopper kung dini ang technical, mechanical o kung human error. Sunod diri, tanan ini ang magagwa sa investigasyon nga patigayunan sang PNP sa bulig sang kaapa. Sa karon nagapabilin sa PNP General Hospital ang mga napilasan. Gindugang Manny Fajardo santo sa initial medical assessment sa duha ka mga piloto, gin-airlift na mga inisang sa PNP GG kung sa diin nag-suppress sila sa pinaka mga contusions, laceration kag may fracture apang ang isa sa mga gin-confine ang nadulaan gid sang kabuhi. Sa report nagikan sa air unit sang PNP alas 6:17 sang aga sa naglupad ang helicopter nagikan sa Manila Domestic Airport sa Pasay City padulong sa Balisin Airport agud nga sugaton si Carlos kag ang mga kaupdanan sini. So kay Fajardo, dapat kung tani nga nakaland ng helicopter sa Balisin Airport alas 6:55 sang aga. Apang nadulan ini sang komunikasyon alas 8:05 sang aga nakabato ng Quezon Real Municipal Police Station sang tawag nagikan sa air unit nga nagahinyo nga ilocate ang chopper kag didto na diskubrihan nga nag-crash ang chopper sa may barangay Pandan sa Quezon. Nagdangat naman sa masobra 3 ka oras antes natultulan sang rescue team ang crash site. Pagod may kalayo ini nga 13 kilometros nagikan sa syudad. Sa karon grounded o kung hindi nanay pagpaluparon ang 5 ka mga Airbus H125 helicopter samtang ginulat ang resulta sang investigasyon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 7 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpanawagan ng gobernador sang Negros Occidental sa Provincial Director sang Negros Occidental Police Provincial Office o NOC PPO nga usisaon kag padaluman ang natabo nga ambush sa 4 ka mga persona sa barangay Palampas sa syudad sang San Carlos. Sunod kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Bong Lacson, nagpanawaga na ini kay Police Colonel Leo Pamitan nga imbestigaran sang maayong natabo nga
ambush ilabi na nga nakabaton ini sang impormasyon nga mahimo indi sakay sa Mazda 3 nga gintantad sang bala sa mga sospetsado ang ilang nga target. Madumduman nga 3 patay samtang isa naman nangyari sa kritikal nga kondisyon bangod sa ambush. Ang mga biktima ang ginkilala kaday Andre Fajardo, 18 anyos, residente sang Ilagan Extension, Barangay 6. Russell Bukaw, 40 anyos, kasado, residente sa Urban Phase 1, Barangay Rizal. Rudy de la Fuente, 51 anyos, Kagrenante Chu, 27 anyos, lunsay residente sa San Juan, Baybay, San Carlos City. Sunday Fajardo kag Bukaw, ang dead on the spot, samtang dead on arrival naman si de la Fuente, kasi Chu ang nagapabilin nga nakakonfine sa San Carlos City Hospital. Kag kritikal ang kondisyon bangod sa madamo nga igos ang bala. Ang mga biktima, ang magapadulong kuntan isa kabulang sa amo nga barangay kung saan may dala pa ang mga ini nga duha ka inugbulang nga manok. Nagdangat sa 58 ang empty shells ang caliber 5.56 mm rifle kag isa ka fired slugs ng caliber 45 ang na-recover sa crime scene. Apisar nga ginpahayag na sang NOC PPO nga isolated case, ginapatutukan gid sang gobernador ang kaso ilabi na nga lunsay mga sibilyan ang mga biktima. Dugang pa nilakson nga nakabaton siya sa impormasyon nga mahimo wala sa mga biktima ang target sa mga armado nga persona, ilabi na nga ginhulam lang sang mga ini ang salakyan. Ang Mazda 3 ang naibaluhan nga ginapragyan sang ginkilala kay alias Iraq. Gani ginalantaw ang posibilidad sa mistaken identity sa natabo nga pagpamatay. Nagpanawagan man si Lacson sa mga mahimo na kasaksi o kon maihibalo sa kung sino ang nag-ambush nga makigangot sa mga kapulisan, partikular na sa San Carlos City Police Station. Ginapalugyan man sang gobernador nga mahimo man nga magbulig sa kaso ang National Bureau of Investigation kag sa local government unit sang Barangay Palampas. Sa kaangot nga balita, nagpanindugan ng Iloy sa 18 anyos nga si Andre Fajardo nga wala nag-entry sa illegal nga aktibidad ng ianak gani tuman ng pagkasubo sini sa golpeada nga kamatayon sa iya bata matapos nga ginambush siya sa Villalina, Barangay Palampasyo sa San Carlos sa Domingo sang aga. Sa dugang nga detalye sini, yari ang report ni Bobo Lianizil Minardo. Hugot nga nagapanindugan ang Iloy sang isa ka biktima sa pagpang-ambush patay sa Barangay Palampasyo sang San Carlos nga wala nagaintra ang iya bata sa mga illegal nga aktibidades. Kaupod sa 3 nga ginbawian sang kabuhi ang isa ka 18 anyos nga lalaki nga si Andre Briones Fajardo, residente sang Ilagan Extension a Barangay 6, syudad sang San Carlos, matapos ginambush ang 4 ka mga persona sakay sang Mazda 3 kag ginpaarakan sang armas luthang sa Cruising Villalena, Barangay Palampasan, Carlos City sang tinalikdan nga Pebrero 20, 2022 kung sa diin padulong initani sa isa ka bulangan. Suno sa Iloy ni Andre, isa ini ka mabuot kag wala nagaintra ang iya nga bata sa illegal nga mga buluhaton, bangod ini ang iya permi nga ginamonitor kag ginapahanumduman nga indi magupod sa pagpamulang kay syado kadelikado. Apang nakibot na lamang ini sila sang nabalitaan ang natabo sa kay Fajardo kung sa diin nagapati sila nga ini nadalahig lamang. Nagapanawagan man ang Iloy sang biktima sa mga sospetsado nga may kahimuan sang krimen nga magsungka na sa otoridad agod mahatagan hustisya ang brutal nga kamatayon sang biktima. Butan kay gina kong anak bisag unsaon pa wala maulawon man ko na wala service yun. Ginamonitor ko na kong anak kung panawagan lang kinsay nagkuan sa kong anak mo surrender lang sila sir. Kay luoy kay kong anak oy usa pa kalalaki akong anak kung mayuan man sila kaluoy ikuan lang sila mo surrender lang taon sila kay dili man maong kinsay ilang. Si Emma Fajardo ang Iloy sang biktima nga si Andre Fajardo, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta Radyo Bombo. 12 minutos na ang nakaligad sa Takna Kadasi sa aga. Sa iban pa nga balita lokal, dako pang isa ka babae katapos ang anak bayan kag ginapatihan miyembro sang Communist Party of the Philippines, Do People's Army o kon CPP-NPA sa ginpanigan nga joint operations sa Isabela Municipal Police Station kag 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army sa pag-issue kontanis sang warrant of arrest kay Juanito Magbanwa nga isa sa mga commanders ang hublag kagamong nagapagwa sa mga press releases ang rebelde nga grupo sa Western Visayas. Suro kay Brigadier General Inocencio Pazaporte, commander sang 303rd IB, ginpatigan nila ang joint operation sa Sabado sa Barangay Kamang-Kamang, Isabela Negros Occidental. Ang naresto ang ginkilala kay Harleen Balora nga may alias nga Karil kag Cristel, 26 anyos, residente sang Libertad Street, Barangay 40, Bacolod City. Pakatag ni Pasaporte nga ang operasyon ang gipanigayon sa Isabela PNP kay nakakoordinar lang sa ilabi na ang mga ini ang nagahupot sa mga impormasyon may kangtanan sa mga katapos sang CPP-NPA. Apang sa pagsabi sang warrant of arrest, si Juanito Magbanwa ang nahimo nga nakapalagyo samtang nakita naman sa lugar si Balora gani ini ang ginaresto. Nagapati ang Philippine Army nga front sa
sang ZPP-NPA ang grupo nga Anak Bayan. Dugang pa sini nga bisan ginapanindugan ni Balora nga hindi siya katapos ang NPA. Apang matag na nga ini ang miyembro sang terorista nga grupo ilabi na nga yara ini sa lugar ni Magbanwa. Ginalantaw man ni pasaporte ang posibilidad nga mahimo katapo ini sa Anak Bayan sadto apang nagsunod na sa armado nga pagpakigbato. Dakuman ang posibilidad nga si Balora ang kaupod ni Magbanwa sa paghuman sa mga press release nga ginapagwa sang ZPP-NPA. Aminado naman ang Army Commander nga madamo na sa mga incident reports kung saan ang mga pamatanto o kung pamatanon among nagakabiktima sang sala nga ideolohiya kag nagasunod sa rebuilding nga grupo sa piyak nga bahin kadungan sa pagkadakop kay Balora na recover man gikan sa balay ang mga armas lutang kag iban pa nga pagkabutang may kantanan sa komunista nga grupo. Bangod sini ang sospetsadong pasakan sang kaso nga illegal possession of firearms kasubong man ang Comlec gang ban. Sa karon padayon man ang hot pursuit operation sa mga kapulisan kag militar sa nagpalagyo nga si Juanito Magbanwa. Kung tanaw nato, ginatuos nila ang mga certain facts to justify nga si Haling Balora membro sa Anak Bayan. Pero ang tuod, ito po ni Juan, dito lang siya sa area para si Juanito Magbanwa. Kung tanaw natin, silang gusto ito ni pero balaan sa mga pumuluyo, balaan sa mga tao, nakaupod niya si Juanito Magbanwa. Si Brigadier General Inocencio Pasaporte ang commander sang 303rd Infantry Brigade sang Philippine Army. Kasunod sang ambush sa Barangay Biao sang Pebrero 13 sang aga, kung saan duha ka pulis kag isa ka sibilyan ng Pilason. Nagpatigay naman ang Binalbagan Municipal Police Station sang stress debriefing sa mga pumuloy sa lugar. Sa dugang nga detalye sini, yaring report ni Bombo Gracelyn Lobaton. Sa Binalbagan Municipal Police Station ang pagpatigayon sang stress debriefing sa mga pumuluyo sa Barangay Biao, Banwas sa Binalbagan matapos ang nagluntad nga pag-ambush sa mga kapulisan. Kinpahayag ni Police Major Elender Busquillo, hepe sang Binalbagan Municipal Police Station nga mayara na sang pagsanyog sa kaso paagi man sa pagtipon sa mga impormasyon nagikan sa palibot apang hindi pa sa mga ini mapahayag sa kahanginan. Kahisa ang natudlong rason sa natabo nga ambush nga ginhimo sang New People's Army sa mga kapulisan. Nagtugas ang dako nga kakugmat sa mga residente ang natabo nga insidente apang iniman ang naghatag sang duga nga kusog sa mga kapulisan agud padayunon ang pagbulig sa mga pumuluyo. Sa tinalikdan nga adlaw na discharge na sa ospital si Police Lieutenant Charles Richard Casalan, ang Deputy Chief of Police sa Binalbagan Municipal Police Station. Si Casalan ang nagpanguna sadto sang magresponde ang mga kapulisan sa ginreport nga sapuan nga bangkay sa Barangay Biao antes sa tabo ang ambush. Nakabalik naman sa pag-duty ang police corporal nga nagsurvey nga driver sa patrol car. Ako nang ipadangat namin sa dira sila, wala kami nagpakamalain sa ilak pagkatawo. Ang aton ginapakalain ang ila ginimo nga hindi amo nga tama ka malait at tama ka traidor kag hindi nakaangot sa demokrasya nga panggobyerno. Si Police Major Elender Busquillo, hepe sa Binalbagan Municipal Police Station. Hini si Bombo Grace na bato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basa Radyo. Bombo! 16 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Samtang sa iban pa nga balita lokal, isang patay. Samtang isang pinason sa nagluntad nga insidente sa pagpanglutang sa Barangay Maao, Bago City kahapon. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Joy Malong, ang hepe sang Bago City Police Station, may nagluntad nga paglarisay sa tunga ni Efraim Alin Suring kag Jonas Lohan tubong Banwa bangod sa pagpark sang ilang mga salakyan. Suno kay Malong, naghalin sa lugar si tubong Banwa kag nagbalik pagkatapos ng 30 minutos kung sarin ginsipa sini si Jomel Alin Suring utod ni Efraim. Nagtesting pa nga magbato si Efraim apang nagkuha sang armas si tubong Banwa kag ginlutang ini. May upod naman si tubong Banwa nga driver sa motorsiklo nga ila gingamit sa pagpalagyo nga ginkilala kay Rene June Flores. Nagpadulong naman ang mga ini sa Barangay Abonan, Bago City apang gilinman nga ginpanagayunan sang hot pursuit operation sang kapulisan kag nadakpan. Ginbawian gid sang kabuy si Efraim samtang pilaso naman ang driver nga si Flores matapos ginlutang sang armas nga nag-retaliate matapos nakitan nga gintiro sang upod sini ang biktima. Sa karon kaunong na si tubong Banwa sa Bago City Police Station samtang naka-hospitalized naman si Flores. Ang suspect ngani on board sa isa ka motorcycle, minutes nagbalik ni sila after sa ilang argumento kag pagpanaog nila ginsipa ni nila si Jomel Alin Suring ngani. So ang victim nagtry pa ni siya kanay magbato dahil yung suspect na to ginkuha niya na niyang armas so gintiro yan yung victim. Si Police Lieutenant Colonel Joy Malong ang hepe sang Bago City Police Station. Ginabdak sang wala makailalaan nga mga persona ang isa ka 27 anyos nga lalaki. Samtang ini ang nagabugoy sa Purok 5 magsungay Barangay Singkang Airport syudad sa Bacolod Domingo sang hapon.
Si interview sa Bombo Radyo kay Police Major Jory Puerto. Station Commander sa Bacolod Police Station 8, yung kilalang biktima kay Rami Di Holy Jr., presidente sa nasambit nga lugar. Sunod kay Puerto, una na nga napriso si Di Holy bangod sa kaangtanan sa illegal nga droga kag may kaso man inisang pagpangawata kag pagpanghold up. Sunod sa iya, sang Domingo alas 4 sang hapon, nagpadulong sa istasyon ang amay kag tiya sang biktima kag ginpahayag nga ginabdak iniya. Sa to sila pahayag, nagabugoy si Di Holy kaupod ang duwa ka mga persona sang may nagdulog nga gray nga salakyan. Sunod riya, nanaogang wala pa makilala ng mga persona nga may tattoo sa lawas, kaging gapos, kaging karga ang biktima pasulod sa salakyan. Wala naman may nakakilala sa identity sa mga suspitsado opisar nga may mga tao sa lugar sa insidente. Sa karona, ginahibalo pa kung ano ang motibo sa pagpang-abdak apang wala naman ginadula sa kapulisan ang kagtanan sini sa background ni Di Holy. Alleged abduction kami sa Magsungay, Singkang. Ang biktimata si Alias Rami. Ang Rami ang iyang first name, Di Holy ang iyang dito. Doon City Anyos kay kahapon alas 4 nag-abuting kamay sa antiya. Ang gin-abdak ni si Rami Di Holy. Nabatian na pahay ni Police Major Jory Puerto, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 8. 19 minutos na nakaligad sa atak ng alas 6 sa aga. Samtang 50 ka mga personnel sa Bacolod City Police Office ang ginpaidalom sa random drug test sang tinanikdan nga daw. Sa karon ginaulat pang resulta sang drug test. Sa dugang nga detalye sini, yarang report ni Bombo Carlame Defensor. Nagpatigayan sa random drug test ng Bacolod City Police Office ang Pebrero 21, 2022. Sunod ka Police Colonel Thomas Joseph Martir, kapin 50 ka BCPO personnel, lakip ang pulo ka police station ang gipatigayunan sa random drug test. Kada bulan, ginapatigayan ang random drug test, humalin sa pagsugod, wala pa sang mga nagpositibo ng mga BCPO personnel. Sunod kay Martir, dapat mangin available pirmi ang personnel bagod iniisa ka standard operating procedure o kung hulikuton kada bulan para wala sang pagduwa-duwa ang mga pumuluyo. Nun sa lalaki kag babayi ang mga personnel na ginapaidalom sa random drug test. Sunod sa BCPO Director, kung mayara sang mga positibo, ini ang patigayunan sang investigasyon kag iga-dismiss sa serbisyo. Remand siya. So far, kaloyan man, wala man may nagpakitidri sa Bacolod City Police. Kabila po kita pirmi, kay sa aton standard operating procedures or aton na niyang hilikuton every month, no? Your name will be called to report here, this report for drug testing para wala daw sa mga pumuluyo naton. Si BCPO Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir. Di si Bombo Carlame Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Tips sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Joe Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos lang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Padang mo nga nagapamati. Nagatanaw diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition sa gihapon kaupod ninyo. Bombo Franz, Sandro Borgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa dugang pa nga mga balita. Gintawag nga incoming President ni Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kon BARMM Interim Chief Minister Ahud Al-Hajj Murad Ibrahim, si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso kag Aksyon Demokratiko Presidential Candidate Isko Moreno Dumagoso sa ilan nangin meeting sang Lunes, Pebrero 21. Si Moreno ang labing una nga presidential candidate nga nakigangot sa mga opisyal sang BARMM. Sino kay Murad nga pinunuman sa Mall Islamic Liberation Front MILF, nagalam siya nga sadlaw nga makatrabaho sini si Moreno ilabi na sa pagpabilin sa momentum sa proseso sang kalinong sa Mindanao. Tuman naman ang pagpasalamat ni Moreno sa suporta kag kumpiyansa ni Murad sa iya kandidatura kag liwat nga nagpromesa nga ipatuman sini ang nakabutang sa Bangsamoro Law nagapadalagan sa plataporma nga bilis kilos luyag ni Moreno nga makaangkon sang pata sa mga residente sa bilog nga pungsod anuman ang ila pagpati kag estado sa lipunan. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 26 minutos na nakaligad sa atak na sa Izaga sa mga detalye sang mga nagapanguna nga balita national. Nagpadala na ang Philippine government sang consular team padulong sa Ukraine agud mag-supervise sa mga request para sa relocation o kon repatriation sang dinusena ka mga Filipinos nga riyag maghalin sa pungsod. Sunod sa Department of Foreign Affairs kadungan sa pagpandam sang Estados Unidos nga posible gihapon ang Russian invasion. Ang two-man team nagikan sa Philippine Embassy sa Warsaw, Poland ang yara sa karon sa Lviv, Western City sa Ukraine kag masiguro sang malawig nga koordinasyon sa Filipino community kag importante nga mga otoridad sa pungsod sunod sa DFA. Kapin sa 380 ka mga Filipinos ang naga-istar sa Ukraine kung salin kalabanan ng giyera sa Kiev kag na-locate malayo sa eastern border malapit sa Russia. Sunod naman sa DFA, duha ka mga personal nagikan sa embahada ang ginalakipan sa isa ka konsul kag ATN officer kag may koordinasyon sa Philippine Honorary Consular General sa Kiev
ang nag-abot sa Lviv sang tidalikdan nga Webes. Giliw na nga nag-establish sang emergency contact base ang embassy team. Sunod sa DFA, nakikita ang team sa duha ka grupo sa mga Filipino nga na-relocate na sa lugar nagikan sa Kiev bilang precautionary measure. Isa naman ka grupo sa mga Filipino nationals ang temporaryo nga nag-relocate sa Ivano-Frankivsk area humalin sa Kiev ang naggintabo sang consular officer. Sunod sa DFA, ang grupong padayon nga mag-monitor sang sitwasyon sa Ukraine, subong man makig-angot sa Filipino sa pungsod nga nakarehistro na sa embassy sa Poland nga may rasang jurisdiksyon sa Ukraine. Neberoan nga Manila ang wala sang embassy sa Ukraine. Pinpayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga 80% ng senior citizens kag persons with comorbidities na dapat nga mabakunahan sa mga lugar antes sini ma-de-escalate sa Alert Level 1. Sa Talk to the People ni Presidente Rodrigo Duterte, yun paig sining antes ma-de-escalate ang isa ka lugar. Kinanglan nga 80% sang A2 kag A3 ang ila malabot. Kung hindi makalabot sa nasambit nga basihan ng isa ka lugar, hindi ini pwede ma-de-escalate. Gindugang man sining nga maayo ini nga metric sa pag-assess kung ano nga mga lugar ang hinog pa sa alert o kung ang hinog pa sa Alert Level 1. Una naging payag sa Department of Health nga nagapreparar ang national government para sa Alert Level 1 kag transition sa COVID-19 pandemic padulong sa endemic state. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang Alert Level 1 na maging new normal sa pungsoda sa karona na paidalom sa Alert Level 2 ang Metro Manila kag pila ka mga probinsya tubtob sa katapusan sa bulan. Ang Pilipinas ang nakarecord sa karon sang 3,653,526 COVID-19 cases kung sa 3,539,106 ang mga nagalayo kag 55,763 ang nagkalamatay. Bago makapag-de-escalate to Alert Level 1, na kailangan 80% ng ating pong A2 and A3, yung mga vulnerable group. Ito po yung mga senior citizens and individuals with comorbidity na dapat 80% of the eligible population ay kanila na po abot. At kung hindi po sila ay makarating dyan po sa panukatan na iyan, ay hindi po natin sila pwedeng ibaba to Alert Level 1. Nabatian na pahayag ni Department of Health Secretary Francisco Duque III. Impunto Laziz, imedya na sa aga kag sa katapusan ng balita nasyonal, gintay og sang magnitude 5.3 nga linog ang Occidental Mindoro sang Lunes ang hapon. Ang tectonic earthquake nga nagluntad alas 22 ang hapon sulod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon PHIVOLCS. Ang epicenter sini ang yara sa 13.58 north, 120.68 east, 16 kilometers north, 18 west sang Abra de Ilog. Ang depth of focus sang linog ang yara sa 106 kilometers. Nabatyagan ang intensity 3 sa Puerto Galera, Oriental Mindoro, samtang intensity 2 naman ang nabatyagan sa Quezon City. Nabatyagan ang instrumental intensity 3 sa Calapan City, Puerto Galera, Oriental Mindoro, intensity 2 sa Batangas City, San Jose, Occidental Mindoro, Tagaytay City, Magalang, Pampanga, kag intensity 1 sa Muntinlupa City, Carmona, Cavite. Sunod sa PHIVOLCS sa ginalauman ang aftershocks apang posible nga wala sang damages. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 6 sa aga. Saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita international. Ginpirmahan ni Russian President Vladimir Putin ang mga decrees nga nagakilala sa duha ka makontrobersyal nga separatist held regions, ang Donetsk Philippine o People's Republic, Donetsk People's Republic kag Luhansk People's Republic. Una na nga nagpandam ang Biden administration sa talikdan nga simana nga nasamit katika nga magabayular sa international law kag soberanya sa Ukraine. Kasubong man ang magaduso sang madasig kag firm nga response nagikan sa Amerika kag mga allies sini. Ang desisyon sang Russian leader ang nagasignal niya ang Moscow ang hindi na interesado sa pag-negotiate sa West tagod nga magpangita sang diplomatic resolution sa Ukraine crisis. Santos sa ceasefire deals na ginhimo 8 ka tuig nang nakaligad nga nga ginatudo sa duha ka bahin bilang nagaisahanan nga viable framework para sa isa ka agreement. Sa public hearing sang iya Security Council sa Moscow sang Lunes, ginpayag ni Putin nga iya pagadesisyonan kung formal na sini nga kilalahon ang independence ang self-declared People's Republics sang Donetsk kag Luhansk sa nasidlangan sang Donbas region sa Ukraine. Nebroan nga masobra sa 14,000 ka mga persona nagtaliwan sa konflikto sa Donbas sumalinsag tong 2014. Sunod sa Ukraine, kapin 1.5
million ka mga persona ang napilitan nga magpalagyo sa ilang mga pulian kung sa rin kalabanan na nagatener sa bahin sang Donbas nga nagapaidal o kung napaidalom sa kontrol sa Ukraine samtang kapin 200,000 ang nagpayo sa Kiev region. Цель нашего сегодняшнего совещания заключается в том, The main reason for today's Security Council, we need to listen to our colleagues and define future steps in that direction. имея в виду и обращение руководителей, Taking in mind the Lugansk and Donetsk People's Republic's heads appeal to recognize their independence and the Russian state's Duma statements on this theme. Государственной Думы Российской Федерации на эту же тему. If Russia faces the danger of Ukraine joining NATO, the threat to our country will increase substantially because there is Article 5 of the Treaty for NATO establishment, from which follows that all NATO countries should fight as one if one of its members' sides is attacked. Своих членов, если So since nobody recognizes the Crimean and Sevastopol people's will, and Ukraine insists that it is their territory, the real threat appears to be to us. Si Russian President Vladimir Putin paagi sa interpreter. Ginkondenar ni German Chancellor Olaf Scholz ang plano ni Russian President Vladimir Putin nga i-recognize ang ginatawag nga Donetsk kag Luhansk People's Republics bilang independent state sa isa ka phone call nga ginhimo ni Scholz kay Putin. Sa statement kag ginpagwas ang opisina ni Scholz nga gin-tweet ni Germany's permanent representation to the EU Sebastian Fischer ang nasabit nga tikang ang mangindako nga kontradiksyon sa Minsk agreements para sa malinong nga settlement sang konflikto sa Eastern Ukraine kag mangin unilateral breach sang nasabit nga mga agreements sa bahin sang Russia. Sa phone call ginhabala ni Scholz si Putin nga gilayon nga i-de-escalate ang sitwasyon paagi sa pag-withdraw sa massive forces nagikan sa border malapit sa Ukraine. Ginpahayag sining nga importante sa karon nga i-obserbar ang ceasefire sa Eastern Ukraine kag i-de-escalate. Sunod sa statement, nagakonsulta si Scholz sa iya pinakamalapit nga mga partners lakip ng iya French kag Ukrainian counterparts. Kag sa katapusan na nga balita international sa Hong Kong, liwat naman nga nag-surge ang COVID-19 cases, partikular na sa Omicron variant sa riyon sang Hong Kong. So kay Bombo International Correspondent Jeje Padilla Vergara, nagumpisa ang surge matapos ang pagselebrar sang Chinese New Year. Payag pa sini nga isa sa ginalantaw nga ginalinan sa pagdato na mga 15 ka mga persona nga nagikan sa mainland China nga nagsulod sa Hong Kong apang natukiban nga positibo sa Omicron variant sang COVID-19. Dugang pa ni Vergara nga madamo sang salawayon nga mga Chinese kaula nagasunod sa protocols. Ginapakamayo naman sini nga mahapos ang contact tracing sa pungsod bagod mayera sila sa mobile app kung sa diin sa kada padulungan nga lugar kinahanglan nini nga mag-update. Sa tion nga wala mo gin-update ang imo nga lokasyon, ganin man nga ma-detect kung sa diin ang imo matod nga lokasyon bisan pa magpanago mangini sa bukid. Ang 15 ka mga Chinese nationals nga gikan sa mainland China ang ganin naman nga na-locate kagin pabalik na sa ila lugar. Ang kaso sa COVID-19 nga na-record sa Hong Kong kahapon ang nagdangat sa 7,633 kalakip na ang 11 months old nga bata nga napatay matapos nga magpositibo. Apisan nga nag-alalawas ang COVID patient sa mga public hospital sa Hong Kong, pasalig ni Vergara nga jutay lang ang nagakadulaan sang kabuhi bangod mayoriya sa mga populasyon ang nabakunahan na. Apang ginalantaw sa mga ini nga kabangdanan sa pagkasaka sang kaso ang matugnaw man nga temperatura nga nagadangan sa 0 degrees Celsius ilabi na sa mga nabukid nga bahin sang pungsang rehiyon. Samtang may 17 naman ka mga Filipinos nga natikitan sang Domingo pangod sa bayulasyon sang protocols. Apisan nga first offense pa lang ini ang gina-record naman sa immigration. Samtang may duha naman ka mga Filipinos nga nagpositibo sa COVID-19 ang gin-terminate sang ilang amo gani napilitan nga magtulog na lang sa park. Kami dire sa Hong Kong, ay ma-live sa cellphone mo, may apps dira nga Live Home Safe Hong Kong. I-scan mo lang ina siya, tapos makita ka na kag malocate na ang imo location kung sa diin ikaw. Before ka maghalin sina, ma-live home gid ikaw. Antes ka magsulod sa isa ka lugar nga kung diin mo duman gusto nga masulod. Dahil kung magwa ikaw, i-live mo da. Kung hindi mo na pag-i-live, malocate ikaw. Si Bombo International Correspondent Gigi Padilla Vergara, direkta sa Hong Kong. Sa balita sa negosyo, sa ikawalo nga sa nasod nga simana, liwat nga magapatuman ang mga oil firms sang oil price hike epektibo subong adlaw. Sa separadong advisories, ginpahayag sang Chevron Philippines Incorporated akong Caltex, Flying V, Petron Corporation, Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga magapasaka ang mga inis ang presyo sa kada litro sang gasolina sang 80 centavos.
65 centavos naman sa kada litros ng diesel, 45 centavos naman sa kada litros ng kerosene. Ang clean fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, PTT Philippines Corporation, and Unioil Petroleum Philippines Incorporated ang mag-implementar sa kangay nga pagbago magluwas lamang sa kerosene nga wala nila ginadala. Ang adjustments ang nag-take effect alas 6 subong nga aga para sa tanan nga firms magluwas lamang sa Caltex nga magpatuman sang pagbago alas 12:01 sa kagahon kag clean fuel nga mag-implementar sini alas 4:01 sang hapon sa kaangay nga adlaw. Sa latest available data nagikan sa Department of Energy, ang year-to-date adjustments ang nagatindog sa total net increase nga 7 pesos and 95 centavos sa kada litros ng gasolina, 10 pesos and 20 centavos sa kada litros ng diesel, kag 9 pesos and 10 centavos sa kada litros ng kerosene as of February 15, 2022. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 31 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 57 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 38 pesos and 12 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 67 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 58 pesos and 10 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded nagabalor sa 65 pesos tubtob 66 pesos. Ang premium nagabalor sa 66 pesos tubtob 69 pesos. Ang diesel nagabalor sa 55 pesos and 20 centavos tubtob 55 pesos and 99 centavos. Para sa aton nga balita sa inampang, magapabilin sa Mayo nga kamot ang Alaska sa Philippine Basketball Association o PBA Governors Cup. Humalin sang inanunsya sa mga ini nga sila ang magahalin na sa liga sa katapusan nga season. Matapos naman din nalagon nga performance ni Jeron Teng, ginpangalanan bilang Player of the Week sa PBA si Teng, nga inspirado nga maghatag sang nagakaigo nga send-off matapos nakaagom sang average nga 18.5 points, 5.5 rebounds kag 1.5 steals sa twin victories batok sa Rain or Shine kag Terra Firma. Nakuha sini ang PBA Press Score Player of the Week honors para sa period sang February 16 tubtob 20. Ginsugura ni Teng ang week off pagi sa 7 points, 5 rebounds, 3 assists, effort sa 80-74 win. Batok sa Elasto Painters atis nakapasulod sang career high 30 points, 5 rebounds kag 3 steals kun saniin. Naperde isang aces ang Jeep sa score nga 102-97. Suno kay Teng nga determinado nga pangunahan ang Aces sa ila 15th title sa franchise history. Inspirado ini sa kadahampang bangod ila ginahimo para sa Alaska Company. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos lang nakaligad sa takda nga 6 sa aga. Kagkaroon sa ato naman nga showbiz news. Ginpanginwala sang amay ni James Reid nga nagbiya na sa Pilipinas ang singer-actor good nga i-pursue ang iya nga career abroad. Sa isa ka Instagram post, ginpangigbahin ni Malcolm Reid ang litrato sa nikaw padang iya bata antes na ganin si James sa pungsod sang tinaliktan nga si Mana. Ginatha gani Malcolm sa iya post sa si James ang yara lamang sa Estados Unidos agud magpatigan sa mga recordings kagagod makaupod ang iya utod. Suno sa iya, ang malabang ini ang kamaturan kag magluwas diri ang iban nga nagapalapta sa mga impormasyon. Ang basura kag fake news, gin-welcome si James ang iya mga fans matapos sini nagabot sa Los Angeles, California. Magluwas sa iya amay, ginupdan man ini sang iya iloy kag utod sang Webes sang gabi samtang siya nagalin sa Pilipinas. Sang tinalikdan nga weekend, nag-organisa sang despedida mga abyan ni James kag mga kaupdanan sini sa Careless Music gani. Naglapta mga espekulasyon toy sa iya plano nga mag-abroad. Sa karon wala pa nakapagwa sang anunsyo si James toy sa iya US projects. Magluwas sa founder ni sang Careless Music, si James Reid ang isa man ka-artist na ginamanage siya sang Transparent Arts, isa ka US-based agency nga may tinutuyo na mag-promote sang Asian American talents. Para sa aton nga Bombo Health News, madamo ang nanamitan sa sinugbang nga sudan ka nga isang baboy o kun manok, apa ang tanay nga sobrang hindi maayo. Ang mga karne nga ginaluto sa tuman kainit tukod high temperature cooking ang nagatugas ng pila ka mga unhealthy chemicals. Ini ginalakipan sa heterocyclic amines o kon HCAs kag polycyclic aromatic hydrocarbons o kon PHAs o kon PAH ang nagatugas sa mataas nga risgo sa cancer. Isa ka bagay nga makapanubo sa tsansa sang pag-produce ng nasambit nga mga chemicals among pag-marinade sa nga karne sa lemon o kon vinegar-based marinade. Sino sa pagtuon ang marinade ang nagapanubo sa formation sa HCAs sa grilled steaks o kon steaks by 57 to 88%. 42 minutos sa nagaligad sa atak na alas 6 sa aga kagkaroon sa ato naman nga balitang espesyal. Nagapati ka man bala sa soulmate kung true love?
Ang lalaki ang ginkilala kay Bibu Prakash Swain ang nagapati sa soulmates kag true love. Gani hindi magdubo sa 18 na ka mga babayi. Ang ginaligar ginpakastan sini kag naintuan sa bilog nga India antes pa ini maaresto isa ka semana antes ang duha pa sini kada talana nga kasal bao ika-20 na tani. Ika-19 ika-20. Ang 67 anyos nga lalaki nakasiguro sang kasal pagi sa pag-post sa isa ka website nga siya ang isa ka 51 anyos nga doktor. Gani kalakip sa naintuan sila ang pila ka mga professors, lawyers, pati abogado, medics, kag isa ka paramilitary officer nga magpakasal sa iya gikan sa nagkalain-lain nga bahin sang India. Bangod sa masami status conscious sa mga tao sa India, si Swain ang nagpakilala nga may dako nga sweldo kay nagagamit man ini sang peke nga identification cards kag appointment letters agod nga ipadayaw ang iya credentials kag family background. So kay senior police official Sanjeev Satpathy ginhimo ini sang suspetsado para sa kwarta kasubong man sa sexual pleasure. Ginaresto sang team si Satpathy ginaresto sang team ni Satpathy si Swain sang tinalikdan nga daw matapos ang pila ka bulan nga paglagas sa iya sa mga kapulisan kung sa din nadiskubrihan ang madam sini nga identities, bank accounts kag nahibaluan man nga nagaplano pa ini sang duha ka kasal subong nga Pebrero kag sa Marso. Suno kay Satpathy ang target sini masami mga successful single, mga balo kag mga divorced nga mga babae nga wala ang edad o kunyara ang edad sa late 40s. Sa ito sa kapulisan, makaligay ng pinakadlaw nga masadya nga pag-upod sa ginpakaslan. Nagapangita gilayon sa pagi sa Swain nga makahulam sang kwarta o kung alahas sa iyang bagong asawa sa excuse kanyang gamiton sa emerhensya. Nagapati ang mga investigador nga nakapakasal na si Swain sa masobra 18 ka beses kag sa karon. Gina-checkar naman ang mobile phone sini agod nga makita ang records kag contacts ng iyang mga nangin asawa. Kargip na sa mga nakilala mo Sunday Madam Delhi, Madam Assam kag Madam UP nga lunsay mga taga Uttar Pradesh. Ang mga kapulisan ang nagumpisa sa pagpaligan sa investigasyon sa madamo nga kabuhi ni Swain sang Mayo 2021 matapos magreklamo ang isa ka 48 anyos nga asawa sini nga nakatukib ng suspetsado ang kasal na sa hindi magnubo 7 ka iban pa nga mga babayi. Ang akig nga biktima nahimo nga makakuha sang contact sa iban pang asawa sang suspetsado gikan sa iya nga cellphone. Kung sa din ginpakigbahin man sa mga ini ang ila nga sitwasyon. Si Swain ang ginbata sa gamay nga village sa eastern state sang Odisha. Kag una nga nagpakasal sang 1978 kung sa din ini ang nakaangkon sang 3 ka kabataan kag duha sa mga ini ang doktor na kag isa ang dentista. Siya ang nagtraining bilang lab technician. Sa iya pamilya kag nagsaylo sa state capital nga Bhubaneswar kung sa din una ini nga nagpakilala bilang doktor nga nakapakasal sa isa man ka doktor sa 2002. Sumugod sadto nagagamit na ini sa nanarisari nga pangalan apang doktor kon profesor ang masami pakilala sini samtang nagapangita sang asawa online. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takna ng 6 sa aga. Kagkaron sa ato naman nga weather update. Ang shear line ang nag-apekto sa nasilangan nga bahin sang Visayas. Ang northeast monsoon ang nag-apekto sa Luzon kag nabiling nga bahin sang Visayas. Ang Davao Region, Caraga, Samar, Eastern Samar kag Northern Samar maka-eksperyensya sa laptalap nga pagulan kag pagpanagob tugas ang shear line o trough sang LPA. Ang Cagayan, Isabela, Aurora, Quezon kag Bicol Region ang maka-eksperyensya sa Bagalumon na kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sang Luzon kag Visayas ang maka-eksperyensya sa Bagalumon na kalangitan nga may pagulan tugas ang northeast monsoon. Ang nabiling nga bahin sang Mindanao ang maka-eksperyensya sa Bagalumon na kalangitan nga may pagulan tugas ang trough sang LPA. Ang Northern ang Central Luzon, ang maka-eksperyensya sang kasarangan tubtub mabaskog nga paghuyop sang hangin sa naminhana sidlangan. Ang nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao, ang maka-eksperyensya naman sang kasarangan tubtub makusog nga paghuyop sang hangin sa naminhana sidlangan. Ang nabilin nga bahin sang Pungsod na maka-eksperyensya sang mahinay tubtub kasarangan nga paghuyop sang hangin sa naminhana sidlangan tubtub na sidlangan. Ang Baybayon, ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Ang atad sang temperatura, Metro Manila 24 to 32 degrees Celsius, 48% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ng may kapasugon nga 5 km kada oras, partly cloudy. Sa Vigan, 24 to 31 degrees Celsius ang atad sa temperatura.
may 2% ka chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 8 km per hour, mostly cloudy. Sa Rojas City, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 24% ang chances ng pagulan. Ang hangin nagahulag 13 km per oras, cloudy. Sa General Santos City, 23 to 30 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 20% ka chance sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 42% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin ay makabasugon nga 8 km kada oras, cloudy. Ang adlaw na butlag la 6:17 subong gid lamang nga aga kabagatudod la 6:02 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 47 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga. Inyo nabatian ang mga balita nga gindulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Martes, Pebrero 22, tuig 2022. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kag sa ato nga Bombo News Analysis ang hinpadala sa isa ka maukod nga tagpalamati sa Bombo Radio Bacolod ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones kagini ang may tigulo Ingat sang Kwarta. Di na ang ginapangako sa katawhan, ila kinamatarong ang pagadampigan sa mga opisyal nga aton ginsaligan, ginpapungko sa ila palangakuan. Ini natabo sa banwa sang Manapla, mga katawhan nag-ibwal sa Barangay Purisima. Bangod sang alcohol plant nga nagatugas ang kakulba sa polusyon nga iya sini ginapagwa. Ini nga problema wala ginsapak sa mga opisyal sang banwa. Ang ila dampig na sa operator sang planta gintigana. Makaluluoy nga mga katawhan nagasala-sala. Ginalantaw nila nga taga pangapin ila na sa karon panguntra. Ano gidayan ang ginpatilaw sang amo nga planta sa mga opisyal sa banwa sang Manapla? Nga hindi na karon sa mga katawhan ang pagdampig nila. Ginudumayhan sang Ingat sang Kwarta. Ang ini nga panguna-una pananaawan ang ginpadala ni Dennis Silio sang Manapla, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info.